Alkalde magapatawag sang meeting para sa mas mabasko nga kampanya kontra dengue. Nakalabot na sa atensyon ni Mayor Janet Treñas ang matamat nga pagsaka sa mga kaso sang dengue sa syudad sang Iloilo. Suno sa alkalde, maidid nga monitoring ang ginahimo sang City Health Office para mabantayan ang mga lugar nga mayara sang kaso sang dengue. Gani, magapatawag sang sinapol alkalde upod sa City Health kag mga barangay para maistoryahan kung paano pabaskogon ang kampanya kontra sa balatian. Nagapangabay man sang kooperasyon ang lokal nga panguluhan ilabi na sa pagtinlo sang palibot. Mapatawagan ko di meeting sa akon sa opisina. Manduryaw kag Harogid ang areas nung Sigisaka. Pangabay ko sa tanan, tinluan tagid ng atong palibot. Sigurohon tagid ang aton nga palibot nga matinlo, ang mga stagnant water kinahanglan sigurohon ta nga matinlo. Para sa mga barangay, may himo makapangayo sang bulong sa City Health Office para ma-schedule ang pag-spray kontra sa lamok nga may dala sang balatian, partikular sa mga lugar nga may madamo sang pitik-pitik. Ang City Health sige hatag sang bulong na para sa aton nga mga knapsack sprayer. Ang tanan nga barangay may knapsack sprayers. Request kamo sa inyo nga barangay officials para nga makaspray sa inyo nga palibot kung daw natanaw nyo nga may ara nga lugar nga madamo sa pitik-pitik. Gapasaka gid cases ta sa dengue, no? And we want to make sure everyone is safe. Subong pa lang, kinahanglan na nga maghulag suno kay Mayor Treñas para malikawan ang natabo sang 2019 sa diin mayara sang outbreak sang dengue sa mga barangay. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol. Booster sa COVID-19 makabulig sa pagtapna sang liwat nga pagsaka sang kaso. Mayor Janet Treñas nagapanawagan nga magkuha sang booster shots sa mga district health center. Dako ang mabulig sang booster shot sa COVID-19 para malikawan ang liwat nga pagdamo sang kaso. Gani, subong pa lang nagapanawagan na si Mayor Janet Treñas nga kung mahimo magpadulong sa mga district health centers para makakuha sang booster. Nag-abiso si Mayor Treñas sa City Health Office nga hibaloon sa Department of Health nga kung mahimo na mahatagan sang bakuna ang mga kabataan ilabi na ang nagaedad sang 6 ka bulan pataas. Nakitan sa alkalde nga importante gid ang kooperasyon sang pumuluyo para hindi na masulit ang outbreak. Ang cases ta sa COVID nagasaka. Amo na nga pangayo gid ko sang kooperasyon sang tanan. Ang may paka-booster, mapa-booster na. Ang pwede na maka-second booster, ma-second booster na. Hatagan ko instruction ang aton nga City Health. Kinabasahan ko kiina nga daw pwede na ang parte sa kabataan bala, daw gin-allow na ang FDA ang 6 months and above sa Pfizer, no? However, why nakita sang mga para sa kabataan nga bakuna, nagapangayo na kita subong bulig sa aton nga DOH, no? Nahibaluan isa ang Iloilo City sa may mataas nga numero sang nakaangkon sang primary shot sa COVID-19. Gani, doble man ang kampanya sang lokal nga panguluhan para sa boosters sang pumuluyo. Pangabayin ko nga kung pwede na maka-second booster, especially daw nabasahan ko naman ng mga minors pwede na maka-booster. Kinahanglan gid siguro mapa-booster kita para may protection because while nagasaka cases ta, kalabanan mild kag ang aton nga hospitalization, ang healthcare utilization rate nubo man gihapon. Kada simana may schedule nga ginapagwa ang City Health Office para sa booster shots nga ginahatag sa nagkalain-lain nga mga district health centers kag barangay. Michael Angelo Sarate para sa Level Up Patrol.